Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lakpakan tabi, anong Ginoo? Hallelujah. Hallelujah. Ginatamyaw hugid kamutanan sa sining aga. No, diri sa His Life Ministry Santa Clara Ground sa Lote. Sang maayong aga kag welcome gid. No, diri sa aton nga lugar sa physical nga place and also sa nagapamati sa aton sa DYBS, Voice of Salvation, and then sa nagatanaw sa YouTube channel sang His Life Ministries, and also sa nagatanaw man sa Facebook live streaming sang His Life Ministries nga page. Welcome gid kag salamat sa pag-join sa amon subong nga aga sa aton nga panimbahon, sa aton nga pagsimba sa aton nga one and only nga Ginoo nga Dios nga si Jesus Christ. So bago ta magsugod, pwede lang ta katindog. Okay. Mabasa ko anay sang pulong sang Ginoo halin sa Panalambiton chapter 3 verse 22 to 23 na hambal dire, ang tampad nga paghigugma sang Ginoo wala katapusan. Ang iya kaluoy wala nagauntat. Bag-o kada aga. Ikaw lang gid ang pinakatampad. Great is your faithfulness. Kanami meditate sang mga promises sang Ginoo labi na sa subong aga nga ginatawag niya kita sa paghatag sang kaluoy. Magduko ta kag magpiyong amay namon sa langit, salamat Ginoo. Ari naman kami liwat sa tubangan nimo. Ginahalad namon ang amon kaugalingon, amon presensya sa sininga lugar. Kay kahibalo kami Lord nga ari ka diri. Kahibalo kami nga ginapamatian mo ang amon mga panaghoy, ang amon nga mga pangamuyo, ang amon mga ambahanon para langgit sa imo. Kag gapasalamat man kami sa mga bugay nga nabato namon, nga ginabaton pa namon kag pagabatunon pa namon sa malapit nga kaadlawon. Lord, sining nga aga kami focus lang gid sa imo. Amon huna-huna, amon tagipusoon, ara lang gid sa imo. Kag Lord God, buligi kami sa pagsimba, sa pag-worship sa imo subong aga. Kay without you, kung wala ka, wala gid kami. So nagapasalamat kami Ginoo. Palakpakan tang Ginoo. Sige, masimba ta sa ngalan ni Jesus Christ. Hallelujah. Salamat Pastor Winston sa sina nga pangamuyo ang pagpalangga sang Ginoo, ang gugma sang Dios tampad. Hallelujah. Hasta sa katubtuban. So handa na bala ang tanan sa pagdayaw sa Ginoo? Amen. So magkakanta kita, magkapalakpak. Yes. Hallelujah. First Chronica, hambal sa iyang pulong, 16:23 to 31. Kamo nga makatawhan sa bugos nga kalibutan, magkanta kamo sa Ginoo. Isugid ninyo adlaw-adlaw ang parte sa pagluwas niya sa aton. Ibantala ninyo sa tanan nga katawhan sang mga nasyon ang iya pagkagamhanan kag ang iya makatilingala nga mga binuhatan. Kay gamhanan ang Ginoo kag takos gid Hallelujah. nga dayawon. Dapat siya tahuron labaw sa tanan nga mga Dios. Kag ang tanan nga Dios sang iban nga mga nasyon ginhimo man lang nila agud ila simbahon. Pero ang Ginoo amo ang naghimo sang kalangitan. Hallelujah. Ara sa iya ang pagkagamhanan kag pagkahalangdon. Ang kusog kag kalipay ara sa iya. Hallelujah. Puluyan ara sa iya puluyan. Dayawan ninyo ang Ginoo kamo nga mga katawhan sang mga nasyon. Dayawan ninyo ang iya gahom kag kusog. Ihatag sa Ginoo ang pagpadungog nga nagakadapat sa iya. Kag magdala kamo sang halad sa iya presensya
simbahan ninyo siya sa iya balaan nga presensya. Magtahod kamo sa mga katawhan, kamo nga mga katawhan, magtahod sa Ginoo sa bug-os nga kalibutan. Ginoo, ikaw lang gid ang nagapalig-on sa amon sa matagadlaw-adlaw. Magakalipay ang kalangitan kag ang kalibutan. Magsugid sila sa mga nasyon. Nagahari ang Ginoo. Hallelujah! Palakpakan ta ang Ginoo. Gid, Hallelujah! Sa imo kaayo kag pagkagamhanan. Sa sikreto, hipos nga doon. Sa mataw hayara ka. Sa sikreto, mahipos magahulat. Ako sa imo, luya ko kilalahon ka. Luya ko matando ka. Luya ko mabatian ka, luya ko makilala ka, Kristo. Luya ko matando ka, luya ko mabatian ka, luya ko makilala pagit ka. Kadalagan, ginbuhat, kapirdihan, bangmud kay Kristo, ginsikway ko tanan. Ginkabig, basura, tanang nga butang, agud maangkon, sambog o si Kristo. Hallelujah! Luya ko matandog ka, luya ko mabatian ka, luya ko makilala ka, Kristo. Luya ko matandog ka, luya ko mabatian ka, luya ko makilala pagit ka. Katahon taliwat, hallelujah, palakpakan tang Ginoo. Hallelujah! Thank you, Lord. Sa sikreto, sa sikreto, hipos nga doon. Sa mataw hayara ka. Sa sikreto, mahipos magahulat. Ako sa imo, luya ko kilalahon ka. Hallelujah! Luya ko matandog ka, luya ko mabatian ka, luya ko makilala ka, Kristo. Luya ko matandog ka, luya ko mabatian ka, luya ko makilala pagit ka. Hallelujah! Kadalagan, ginbuhat, kapirdihan, bangmud kay Kristo, ginsikway ko tanan. Ginkabig, basura, tanang nga butang, agud maangkon, sangbog o si Kristo. Luya ko matandog ka, luya ko mabatian ka, luya ko makilala ka, Kristo. Luya ko matandog ka, luya ko mabatian ka, luya ko makilala pagit ka. Luya ko matandog ka, luya ko mabatian ka, luya ko makilala ka, Kristo. Luya ko matandog ka, luya ko mabatian ka, luya ko makilala pagit ka. Hallelujah! Ang Ginoo ari diri. Hallelujah!
Salamat, gid Ginoo. Hallelujah. Mga utod ko kay Kristo, magkalipay kamo kung mag-abot sa inyo ang mga sari-sari nga mga pagtilaw. Hallelujah. Kay nahibaluan ninyo nga ang mga pagtilaw sa inyo pagtuo magaresulta sang pagbatas. Gani, batasan ninyo ang tanan nga kabudlayan, agud mangin hamtong kamo, kag wala sing anuman nga kalaglagan ang inyo nga pagkabuhi. Malipod lang nga tion ang inyo pag-antos. Pagkatapos sini, ang Dios amo ang magabulig sa inyo. Agud wala na singkulang ang inyo kabuhi. Kag siya ang magapalig-on, kag magapabaskog sa inyo. Kag siya ang ginahalinan sang tanan nga pagpakamaayo, kag ginpili niya kamo, agud makaambit man kamo, sang iya wala sing katapusan nga gahom, kag dungog, paagi sa paghiusa kay Kristo. Oh, dalayawon ang ngalan mo. Pagdayawon ng Diyos, mga utod ko, simbahon ang ngalan niya. Makalipay kita sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. Nagsilak na ang bag-o nga adlaw, oras naman sang pagkanta, sa anuman nga pagtilaw nga aton masugata. Padayon lang nga magsinadya kita. Pagdayawon ng Diyos, mga utod ko, simbahon ang ngalan niya. Makalipay kita sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. Ikaw ang Diyos nga mahigugmaon, ngalan mo dako kag maalwan ka. Tanan mong kaayo pagakan tahon ko. Kadamo rason nga magmalipayon. Pagdayawon ng Diyos, mga utod ko, simbahon ang ngalan niya. Makalipay kita sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. Kagkun adlaw na nga kita magluya, oras na sang gintak na niya. Kantas ang pagdayaw aton lang ipadayon. Sugod subong hasta sa gihapon. Pagdayawon ng Diyos, mga utod ko, simbahon ang ngalan niya. Hallelujah! Makalipay kita sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. Pagdayawon, pagdayawon ang Diyos, mga utod ko, simbahon ang ngalan
sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. Simbahon ang ngalan mo, Jesus. Simbahon ang ngalan mo. Diyos, kinahalad ko, kabuusan ko, sa imo lang ako, tagsa kaginhawa, kabuhi may tion pa. Sundon ko ang luyag mo. Ihatag ta sa Ginoo ang aton mga kabuhi, kagkasing-kasing. Ining handom ko, dayawon ka, Diyos palangga ko, simbahon ka. Halad ko sa imo, pagdayaw ko, bugos na kalipay sa imo. Diyos, kinahalad ko, kabugusan ko, sa imo lang ako, tagsa kaginhawa, kabuhi may tion pa. Sundon ko luyag mo, Diyos, kinahalad ko, kabugusan ko, sa imo lang ako, tagsa kaginhawa, kabuhi may tion pa. Sundon ko luyag mo. Imo lang kami, O Dios, tagsa namon kaginhawa, Ginoo, para sa imo. Ang amon kabuhi para sa imo, Ginoo. Salamat, wala mo kami, Ginoo, ginabuyan. Salamat sa imo pagpalangga. Tama, Lord, katampad, wala galubad, Ginoo. Asa sa kadubtuban, kantahon taliwan. Diyos, kinahalad ko, kabugusan ko, ang balasa, sa imo lang ako, tagsa kaginhawa, kabuhi may tion pa. Sundon ko luyag mo, Diyos, kinahalad ko, kabugusan ko, sa imo lang ako, tagsa kaginhawa, kabuhi may tion pa. Sundon ko luyag mo, tagsa kaginhawa, kabuhi may tion pa. Sundon ko luyag mo. Palakpakan ang Ginoo, mga utod. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Hallelujah. Ginoo, sa katampad nimo, Lord, natandog kami. Sa kaalwan nimo, nabag-o mo kami. Kapasalamat din kami, Lord, sa imo. Kag sa imo mga binuhatan, sa sining aga,
Initanan, ginapangamuyo namon sa ngalan sa amon nga Ginoo nga si Jesus Christ. Kag tanan magasinggit. Amen. Hallelujah. Takpakantang Ginoo. Sige, maglingkod kita sa presensya sang aton Ginoo. Sa liwat mayong aga sa inyo tanan. No, sa salamat kay ari naman kita. Sa sininga Domingo sang Hulyo, July 17, 2022. Mga utod kadasig sang panahon, no? Nakabatsyag ka mo kadasig. Sobra na kita tunga sa tuig. Kag before we know it, so ma-open pang klase, no? Ma-open pa next month, August. Naglain na nga aton nga schedule sa opening of classes. But then, wala kaso. Ang importante nga mga kabataan makatuon, makabalik na face-to-face classes. Kaya I believe, lain gidya kon face-to-face classes. Amen? Sige. So mapadayon kita liwat sa aton pagtulunan, no, nga aton serye, ang series naton. What does God want? Ano bala ang gusto, ang luyag sang Ginoo, ang requirement sang Ginoo sa aton? So tatlo ini kapagtulunan. Ang una is to act justly, no? Maggiho ka kuno nga may makatarungan, no? Number 2, amo na subong is to love mercy, no? Higugmaon mo ang kaluoy. Although sa akon ang kaluoy nga term sa Ilonggo bala daw kakulang. Hindi lang na siya kaluoy kay magambal ka kaluoy, dai kaluluoy sa iya, no? Dahil hindi amo na ang kaluoy karon explain ta na sang mas maayo. And to walk humbly, amo na next week aton nga topic, walk humbly. Magpanglakaton kita sa sini nga kabuhi upod sa aton Ginoo nga may mapainubuson nga attitude. Amen? Nan. Sige. So sa subong nga aga, pagatun-an naton ang love, mercy, or higugmaa ang kaluoy. Sige. Buya mo lang nga term, mga aton nga gamiton. Gusto ko magsugod sa isa ka story, no? Kaya kanami gidya mag-start kabla sa story, no? Ini nga story, true story ni siya. Natabo ini sa pungsod sa nasyon sang France. Sa ito pa sang 1700, no? Nga ang ilang nga emperor, ang ilang nga emperador, amo si Napoleon Bonaparte. Ambot kung kabati kamo kay Napoleon Bonaparte, no? French na siya nga emperor. Isa ka adlaw, may nagpalapit sa iya, isa ka iloy. Kag nagpangabay sa iya. Kay ang bata sang iloy nga ina, pagapat yun. Kay may nahimo nga krimen, nga kung sa aton diri karumal-dumal, kung sa Tagalog, no? Heinous crime. Hindi ka krimen nga hindi gidya grabe, gidya kayo ya. Grabe nga krimen. So nag-appeal siya kay emperador Napoleon. Pangabay siya nga kung tani, hindi lang pagsilutan ang iya bata. May plangga ya. So ang silot is kamatayon. Sang time nga to, ang kamatayon, ambot kabati kamo sang ginatawag nga guillotine. Hindi gelatin na, namit ng gelatin. Guillotine na, ina siya nga daw blade nga dako-dako. Tapos ang ulo mo, patong mo sa daw amo ni nga table. Kag mahulog na siya, nga mahigot, ibuyan na to sa babaw, hulog, ang imo ulo, mahulog man. Amo nang guillotine, amo nang kamang silot sang iya nga krimen. So nag-appeal siya kay Emperor Nero. Hindi, Bonaparte, Napoleon ba na ano ko kay Bro Nero. Anyway, nag-appeal siya. Ano ang balya? Ano ang bal ni Emperador Napoleon? Ang balya. But he doesn't deserve. Hindi siya kuno deserving nga ipatawaron. Dapat may hustisya ang hinimo niya. Justice. No? Anong sabat sang iloy? Emperor Nero, Napoleon, kaluoy. Mercy, not justice. Amo nang hambal sang iloy. Siyempre, bata mo pagapat yun. Grabe, ginang kuan mo nga, kaluoy man ang bata ko. Hindi hustisya. Kundi mercy.
Amo na ginapangayo iya sa emperador. Ano ang bal ni emperador? Wala siya nag-deserve sang mercy. Hindi siya nagakaangay tagaan sang mercy. Amo na ang bal ni emperador. Ano ang sabat sang Iloy? Kung nagakaangay na siya, kung deserving na siya sang mercy, hindi na ina mercy. Nakuha nyo? Kaya ang mercy, hindi ka deserving, pero gintagaan ka mercy. Sa hambal sa to sang Iloy, natandog ang emperador, Napoleon Bonaparte. Kagin, umot ano na ang next nga ginpataw sa iya nga ka punishment, basta wala na siya ginpatay paagi sa guillotine. Grabe no, amuman bala sa aton mga utod. Kita makasasala, tama na? Kagang sala mo, dapat mo bayaran. Kaya ang Ginoo naga-demand gina isang justice. Amo na iyang attribute niya. Mga kabataan, pamatigid kay nami ni nga storya. Justice, justisya. But then, because sang kompasyon sa aton Ginoo, sang iya kaluoy, sang iya mercy, may cross kita. Ang tanan naton nga sala, ginpataw dira. Kag napatawad ka. Gintagaan ka, mercy, kaluoy, compassion. Ano bala ini ang mercy? Ano ini ang compassion? Ano ini ang kaluoy? Suno sa Ginoo ha? Hindi suno sa tao. Kay kun ang tao ya, ang pag-intindi ya kaluoy, ay, nagapakilimos siya, ang kaluoy siya, ano kaluluoy. Hindi na amo. Karon na-explain ko. Sige, makadto kita sa Juan, sa libro ni John, chapter 8, starting on verse 1. Nami ini nga, para maintindihan tapagid, makuha tapagid, kung ano bala ini ang mercy nga ginahambal sang Ginoo. Amo ni siyang ang parable sang ang babayi nga nadakpan nga nagpangin lalaki or caught in the act, woman that was caught in the act of adultery. Okay? Sige, next. Nagkadto si Jesus sa bukid sa mga olibo. Kag pagkaaga, aga pagid, nagbalik siya liwat sa templo. Madamo nga mga tawo ang nagtilipon didto sa iya. Gani nagpungko siya kag nagpanudlo sa ila. Karon ang mga manunudlo sang kasuguan kag ang mga Pariseo nagdala didto kay Jesus sang isa ka babayi nga nadakpan nga nagapangin lalaki. Buti nga nun, married ang babayi kag nakadakpan siya nga ang iya nga kaupod, hindi ang iya bana. Okay? Kag ginpatindog nila siya sa tubangan sang tanan nga tawo, ginpresent sa mga tawo. Nagsiling sila dayon kay Jesus. Manunudlo, nadakpan ini nga babayi sa akto mismo nga nagapangin lalaki. Nadakpan gid, kontindaak. Suno sa kasuguan ni Moises, tandain niyo ni mga utod ha. May kasuguan si Moises. Si Moises ha, ang term, the law of Moses. Tandain niyo na kay balikan ta na kadali lang. Ang pareho sini nga klase sang babayi dapat batuhon hasta mapatay. Grabe no? Grabe no? Kita blang bato? Ara ka sa tunga, batuhon ka hasta ka mapatay. Ano ka sakit? Kapinpabi ko na muna kadako ang bato. So muna ang punishment dito sa ila sang una. Te, ano sa imo? Ginpamangkot sa mga Pariseo, si Jesus. Ano sa imo? Ginpresent nila ang babayi. Nadakpan namo niyo, manunudlo. Nadakpan namo, nadakpan nga nagapagillalaki. Te, ano sa imo? Ba, kaisog pa sa ila. Amo ato ang ila pamangkot, tungod kay ginatilawan lang nila si Jesus. Agod nga kung magsala siya, sa iya sabat, may iakusar sila kontra sa iya. Gina-frame siya. Sa mga Pariseo, gina-set up ang aton Jesus, para makasala siya sa kay law of Moses. Pero ang ginhimo ni Jesus, grabe kaalam sa aton Diyos. Nagduko siya kag nagsulat sa duta.
paagi sa iya tudlo. Buti nga no, nagduko siya, kag nagsulat-sulat sa duta. Ang iban gahambal, nga ginsulat niya, bag-o nga command. Amula na nahambal sa Bible. So ginassume ta lang nga may bag-o nga ginsugo. Hindi bla duta na kung magkadto ka sa Jerusalem, sa templo, sa sulod, hindi duta, simento. Ang commandments na sulat sa bato. Ang templo sa bato man, ang flooring. So nagsulat-sulat siya, hindi sa duta, kundi sa bato siya nagsulat-sulat. Naghambal, nagsiling, pero katungod kay sige gihapon ang ila pamangkot sa iya, gitsige pagid, na-provoke nila si Jesus. Nagtindog si Jesus kag nagsiling sa ila. Kung sino sa inyo ang wala sing sala, amo ang mag-una haboy sa iya sing bato. Pagkatapos niya hambal sadto, nagpungko siya kag nagduko, kag nagsulat liwat sa duta. Pagkabati sadto sa mga manunodlo sang kasuguan, kag ang mga Pariseo, isa-isa sila nga naghalin, umpisa sa mga tigulang, hasta nga si Jesus na lang ang nabilin, kag ang babayi nga nagatindog padidto. Sa iban nga translation, inambal nga ginhulog nila ang mga bato. Mag-auyat na sila bato mo. Ginbutang nila ang mga bato, ginbuyan nila ang bato. Kag isa-isa nga naglakat. Nagtindog si Jesus kag nagsiling sa babayi, diin na sila. Wala gid sing may nagsintensya sa imo. Ang iban nga term sini, nagkondena. No one condemns. Wala nagkondenar sa imo. Niya sentensya o nag-judge sa imo. Nagsiling ang babae, wala gid sir. May sir pa, sige lang. Hiligay nun nga sir. Nagsiling si Jesus sa iya. Ako man wala nagasintensya sa imo o nagakondem sa imo. Magpauli ka na, pero hindi ka na magpakasala liwat. Ka-powerful gid sini nga mga tudlo, mga utod. Kag isa hunta kay kanami ini nagapakita sa mercies. Ang term nga mercies, mercies ko kay it comes from the Hebrew word hesed. Hesed, H-E-S-E-D. Hesed is plural, hindi singular. Whenever ang mercy ga-refer sa mercies ang Ginoo, hesed, plural, mercies. Butsi nga nun, hindi lang isa ang mercy niya. Kundi padayon. Kaya padayon, makita ka pa kasala mo. So mercy, yun extend yan. Nakuha nyo? Every day. Mercies is extended every... Ang ganin nambal ko nasa inyo, bala, itong passage sa Lamentation. The steadfast love of the Lord never ceases. Ano sugpon? His mercies never comes to an end. They are new every morning. Adlaw-adlaw nagabago ang pagpatawad, ang kaluoy, ang compassion, ang mercies sang Ginoo sa aton. Gina-renew kita, ginabag-o kita adlaw-adlaw. Amo nang importante nga magbag-o man kita. Amo na ang mercy. Kag ini nga parable, ay ini nga kuan sa Ginoo, nagapakita. Nagwonder ka mo nga wala dong lalaki. Mag-commit ikaw adultery, hindi pwede ikaw lang isa. Tama? May pod ka. Nga wala dito na bahamit lang ang lalaki. Ang iban nga mga scholars, ang Bible scholars, naghahambal sa ila commentaries nga ang lalaki mismo ang nag-akusar man sa iya. Amo nga atutuupod sa nag-akusar. Ang babae ang naigo. Kaya gina-frame up nila si Jesus. Kag sa sining palanggiran sa parable nga ni or sa storya nga ini, duwa kaklase ang tawo. Ang naga-akusar kag ang gin-akusar. Nakuha nyo? Ang naga-akusar kag ang gin-akusar. Tandaan nyo gid na mga utod kay importante gini.
Pwede ta balikan, Bro Nero, balikan ko lang tong sa 8, verse 5. Six be, 6. Atong naghambal siya nga kung sino sa inyong wala sala. Ginambal ni Jesus diri oh. Kung sino sa inyo ang wala sing sala, amo ang mag-una haboy sa iya sing bato. Grabe ka powerful nga statement. Wala gid sila ga-expect nga amo nang sabat sing Ginoo. Kag ini nga statement ginatagaan kita hasta kita subong ha. Hindi lang ni gambal si Jesus sa amo na time, but hasta subong kay ang word. Hindi bala hambal sa Bible, the word is living and active. So until now, living and active ang word, hindi lang na para sa una, kundi hasta subong kay buhi ang word, ang pulong. Ini nga statement ginatagaan kita sang Ginoo sang espeho, sang mirror nga makita nato ang aton kaugalingon. Kay most of the time nakita naton ang iban nga tawo. Ginadjudge naton ang iban nga tawo. Nakuha nyo? Ang nature sang tawo amo gina. Mas makita niya ang ginahimo sang iban compare sa ginahimo niya. Ano pa nga kinahanglan sang Ginoo ni Jesus nga tagaan kata, isa-isa kita sa aton, tagaan mirror, tanawa anay tsura mo. Tanawa anay tsura mo. Bago ka mag-judge sa iban. Grabe, no? Ang Ginoo naton, tao gina siya ha, He is fully man, 100% man. And fully God, 100% God. Hindi pwede ang aton Ginoo nga hybrid or half-breed. Nga half man, half God. Hindi tao na nga connotation. Hindi ta na maintindihan, kay gamay lang aton utok. Pero in faith, ginakuha ta na by faith. Full man, full God. Natao siya, virgin birth. Ang iya amay, God, Holy Spirit. Siya, si Mary, Diyos, tawo. Okay? Nakuha nyo? Nga kinanglan siya magpakatawo. Kaya kinanglan naton sang isa ka sacrifice nga tawo. But, ina nga tawo dapat wala sing sala. Putli. Wala gid may nag-qualify. Wala gid may nag-qualify. Even si Mary ang iya iloy, may sala. Kuha nyo, may sala. Hindi ta magpati sa doctrine sa hindi na amo. That's wrong. Tanan nga tawo may sala. So dapat kinahanglan may sacrifice nga wala sala. Amo na si Jesus. Okay? So far? Sige, mapadayon ko. Focus gid kay medyo kuha ni siya. Only Jesus can be merciful without being reminded of his past. So nakita nilang ila kaugalingon. Pinagi sa statement sang Ginoo. Kung sino sa inyong wala sala, una ba to? Nakita nilang ila ang past. Ay, makasasala ako gali. Namudamo ko sang sala. Ay, sobra pagali sa babae ang sala ko. Kag dito, na-realize nila nga makasasala magali ko. So ang Ginoo naghatag sa ila sang mirror, sang espeho. Ano pa nga nakita nila ang ilang mga sala? Kay kita, wala gid kita kapasidad nga manginkind. Ang tawo wala capacity. Grabe gid ang heart naton, fallen gid. Sang si Adan kag si Eva ara sa Eden sa paraiso, wala pa sila nakasala. Tao sila. Okay? Follow me. Sang nakasala sila, pareho na lang sila sa sapat. Kita mo ang mga tao nga wala sang Diyos, ang batasan daw, ang mga nga sa mga iban blang pamuyayaw bla. Ay ko! Hindi ko na makambal.
No? Grabe ka, Kwan. Nadula. Bro, hey mapadayon ta. Pagkatapos niya hambal sadto, nagpungko siya kang nagduko sa Kwan. Nag-lower niyang self niya. Mga utod, si Jesus, wala nag-lower sa aton para i-condemn kita. Nag-lower sa iya kaugalingon para i-accuse kita. Nag-lower siya sa iya kaugalingon para i-lift up kita. Amen? Grabe ang aton Ginoo. Hindi matungkad ang iya kayo. Sino sa inyo ang wala sing sala, una haboy sa iya sing bato. Pagka-realize nila, isa-isa, nahulog ang bato. The stones fell. Nahulog. Kag naghalin. Next, please. Verse 9. Isa-isa sila nga naghalin, umpisa sa mga tigulang hasta nga si Jesus, na lang nabilin, kag ang babae nga nagatindog didto. Remember Moses, ang law? Ang law, ginhatag sa aton, ang layi ni Moses, para makita naton ang standard sang Ginoo. Kung ano kataas sang iya nga standard, sang iya nga level. Ang hinimo sang tao, ano hinimo iya? Sang law? Ay abaw, ginpasubrahan pagid niya. Nga hindi na mablabot ang law. Sige pa dayon. Nagtindog si Jesus nga nagsiling sa babayi, tidiin na sila. Mga utod kita bala, be careful lang sa aton, no? Kay kita, madasig mag-akusar sa iban, madasig mag-judge sa iban nga tao, madasig maghukom. Pero kita, una gidapat, nga mahukman naton ang aton kaugalingon. Paano naton mahukman ang aton kaugalingon? Tanaw sa mirror. The only way nga ikaw unahon mo hukom ang imo lawas, tanawaan na ang imo life, tanawa ang imo kabuhi. Kung pwede ka nakahukom sa iban. Nakuha nyo? So, ang nag-akusar, gintagaan ni Jesus sang espeho, sang mirror, para makita niya ang iya kaugalingon, kundiin siya. Anong level niya? Tapos nagkato siya sa babae, kag inambala niya, wala gid sa may nagkondinar sa imo, nagsiling babae, wala gid. Ginoo, dapat Ginoo ang nabutang dira, no? Hindi, sir. Nagsiling si Jesus sa iya, ako man, wala nagasintensya o nagakondinar sa imo. No one condemns you, neither do I condemn you. Powerful mga utod, neither do I condemn you. Wala man ako nagakondinar sa imo. At this point, nag-extend ang Ginoo sang mercy sa iya. Dakpan giman siya tuod mong nakasala mo. Ang babae. Kag dapat giman siya batuhon muna nasa naanara nila. Hasta siya mapatay. Pero ang Ginoo, grabe ka ayos Ginoo, neither do I condemn you. Wala ko ikaw ginakondinar. So nag-una, hambal ang Ginoo, wala ta ka ginakondinar. Ginambal yan na sa imo, subong. Wala siya nagkondinar sa imo. Nag-extend siya mercy sa imo. Para ma-realize naton, nga naghatag sa extend mercy ang Ginoo. Makita ta ni sa next sentensya, magpauli ka na, pero hindi ka na magpakasala pa. Now go and sin no more. The only way for us to sin no more is when we ma-realizar naton ang mercy sang Ginoo nga gin-extend sa aton. Ang iban nga tawo kabudlay mag-sin na hindi na magpakasala liwat pa nga kay wala nila na experiencehan nga the Lord God does not condemn them anymore. Wala nagakondinar ang Ginoo. Nakuha nyo? Para kita hindi na makasala or hindi ma-minimize naton sala, dapat ma-realisar naton nga wala na ikaw ginakondinar sa Ginoo. Wala na kana ang iyang mercies gina-extend na sa imo. Nakuha nyo? Importante gina mga utod. So sa nag-aakusar, ang ginatag niya mirror. Amo man ginatag niya sa imo subong. Espeho.
Tanawanay ka ugalingon mo. Kung angay ka bala magkondinar sa iban. Mas maayo pa bala batuhon ka. Kay physical nga kuan lang. Nga physical nga pain. Pero subong, anong ginahaboy sa mga tao? Words, tinaga, nga masakit. Nga makadulot sa kasing-kasing. Nakuha nyo? Mas masakit pa ina sa bato. Tuod na? Ang iban nga tao, because of words, bangod sa tinaga, naga-commit suicide. Nagapatay. Because of words. Ang iban, ang mga kabataan, maghambal. May isa ko kakilala, gamay pa siya, around 7, 8. I think inambalan siya nga, ay kagago sa imo. Uy, hasta magdako siya bala. Ano hambal, bisa iyang nga na iloy. Ay, iloy niya ko tatay, nalipat ako. So, hasta pagdako niya, ang iya pagtanaw sa iya kaugalingon, kagago sa iya. Tungod nga ginhambalan siya, nga gago siya. Nakuha nyo? Careful gid kita sa ginahambal ta, sa ginamit lang ta. Kay makasakit. Makatusok. Mga kabataan, careful gid, hindi lang magpataka sa hambal. Nga daw free ka maghambal, hindi. Especially karon nga ikaw, Kristiyano na. Careful gid sa imo, nga ginapang, meet lang, nga mga tinaga. Amen? Ang balaan nga espiritu, wala nag-accuse. Ang nag-accuse, sino? Si Satan. Ang Satan, sa Hebrew, Satan. Amo na mag-pronounce sa ila, Satan. Meaning, the accuser of the brethren. Ang nag-akusar sa mga, ano kasi ni? Magulutod. No? The accuser. Muna sa? Every time mag-accuse ikaw sa isa ka tao, wala ka pagani sang ebidensya, wala ka sang proof nga hinimo niya na, you are being part of Satan. You accuse people through your assumption. Ginassume mo lang na nakasala sila. Careful lang kita sina. Ang Holy Spirit, wala nag-accuse. Amo na nga kita, tao, hindi pwede mangin merciful. Kay purtigid ka, makasasala. Judgmental kita. Kag-ari pagid. Kung may na-attain ka na sa imo nga kabuhi, no? For example, doktor ka na, may estado ka na, mayor ka na, presidente ka na, sometimes, or most of the time, may feeling kita of self-righteousness. Kabati ka mo sina? Nga do, ikaw na lang pinakamatarong sa tanan. Self-righteous, ina, careful lang kita mga utod. Kaya matutuod nga self-righteous, hindi nagapamatas-taas. Ang level sang imo, makadto ko sa tuod-tuod nga righteousness, ha? Ang matutuod gid nga pakamatarong. Ang level sa imo pagkamatarong is evident or directly proportional sa level sa imo mercy nga gina-extend sa iban. The more nga nag-extend ka mercy, the more nga nag-extend ka kaluoy sa iban nga tao, the more ang imo righteousness nga tutuod. Again. Kaya when you say self-righteousness, nagakondinar ka, mas mayo kuya sa imo ya. Ikaw yun, ano kaya? Kuya, mayo kuya. Hindi na, wala mercy da, wala. But every time you extend mercy, your righteousness becomes higher. Okay, kuha pa. Okay, ma-close ko. We judge ourselves by our intention. Gina-judge na aton ang imo aton kaugal. Meaning sina nga ang aton intensyon para maka-extend kita mercy, i-judge mo ano blang intensyon ko nga hinimo ko ni? Ano blang intensyon ko nga nahambal ko ni? Ano blang intensyon ko nga gusto ko ni? Amo na mag-assess sa aton kaugalingon, no? I-judge mo ang kaugalingon mo pinagi sa imo intensyon, sa imo motives.
And we judge other people by their behavior. Ginahukman ta sila pinagi sa ila ginahimo ang iban nga tawo. Nakuha niyo na. Wala ta kay balo what is the real story behind nga nahimo nila ang ina nga aksyon nga act. May istorya na yung mga utod. Kada isa sa aton, may istorya. And the reason we do what we do, ang rason nga ginahimo nato ng aton ginahimo is because may rason in the past nga hinimo tana. Gani nga hindi naton ma-judge ang iban nga tawo. Kay kita gani mahinimo man nga hindi amo. So ginatagaan kita sa Ginoo ni Jesus sang espeho, sang mirror para sa aton nga wala mercy. Hindi kabalo maghatag mercy. Because the only way nga mangin merciful kita kung makita na naton kaugalingon sa tubangan sang mirror, sang espeho. And number 2, si Jesus naghahatag mercy sa mga tao nga wala moralidad. Kay bangod ang mercy, ang kaluoy, naghatag paagi for good morals, paagi sa natabo sa babayi nga na caught in adultery. Ginatagan sa Ginoo sang mercy, ginkaluyan siya, ano pa nakita niya iya ko galingon, ay, makasasala ko gali. So, umupa nga, kinahanglan mayo ng akong kabuhi. Ang morals is doing good. Simple ang definition. Doing the right thing. Doing ang tama. Amo ng good morals. So, ginahimo ta na, once may extend sa ato ng mercy sang Ginoo. In closing, mga utod, nakita ninyo ang cross. Perfect gid na siya nga example sa mercy. Perfect. Every time bala, ara ko sa pinaka down ko nga times sa aton akon kabuhi. Ang ginahimo ko, kadto ko sa kwarto, tapos gabasa ko sang passage of scripture wherein si Jesus ginlansang sa cross. Amo na ginahimo ko, ginameditate ko ang natabo sa iya. Nga dapat ako didto. Pero siya ang kuan sa akon. Ako. Kag gina-renew ko ang akon covenant sa Ginoo. Gina-strengthen ko ang akon kaugalingon sa iya by His mercies. Sa iya kaluoy. Sa iya katampad. Maski hindi kita matampad, if we are not faithful, God is faithful still sa aton. Tampad gihapon siya. Dira ako ginauyatan ang akong nga pagpanglakaton sa Ginoo. Kag gina-encourage ko kamo nga humuon niyo man. So sugod sini, we will meditate sa aton kabuhi. I-minimize naton kung hindi naton pwede nga ma-eliminate gid ang aton mangin judgmental, ang paghukom sa iban, ang maghambal sang paras, no? Hinay-hinayon ta na siya. It takes time. Yes, I know. Kay nagagi man kuda. Pero it can happen. Matabo. As long nga meditate naton ang katampad sa aton Ginoo. Ang mercies niya. Ang kaayon niya, ang compassion niya. Remember, wala siya nagduko, naglower sa iya kaugalingon para batuhon kita. Ginlower niya nga iya kaugalingon para i-lift up kita. Amen? So, sa sina, I will close. Wala si Jesus naglower para magkuha sa bato, kag ibatuhon kita. Pero naglower siya para alalayan ka ang makatindog liwat. Amen? Sige, magduko kita. Amay namon sa langit. Kapasalamat gid kami Ginoo sang imo mercies, sang imo kaluoy, sang imo kompasyon sa amon. Ginoo, intuod gid na, hindi namon matungkad ang imo kaayo. Hindi namon matungkad ang pagpalangga, ang paghigugma nimo sa amon. Nga kami, Lord, grabe gid ka makasasala. Pero, Lord, nga palangga mo kami gihapon. Maski amo kami sini. Nakita na amon kaugalingon Ginoo, as if nga gatanaw kami sa mirror.
Lord, pati kami, hindi man kauyon sa amon kaugalingon. Pero ikaw, Ginoo, sa imo pagkabalaan, sa imo pagka-righteous, gin-accept mo kami because of the Lord Jesus, because of the beloved. Gin-accept mo kami sa imo ginharian. Kanami, gid Lord. Ginadayaw ka gid namo, Ginoo. Gapasalamat gid kami, Lord. Sa ngalan ni Jesus we pray. Amen. Amen. Lakpakantang Ginoo. Hallelujah. Amen and amen. Padayon naton nga itibong ang ngalan sang Ginoo paagi sa paghatag sang aton nga tithes and offering. Pero pamalandungan taning pulong sang Ginoo bago ta maghatag sang aton nga tithes and offering sa Corinthians 8:1-3 hambal diri, mga utod, gusto namon isugid sa inyo ang ginhimo sang mga iglesia sa Macedonia paagi sa bulig sang Dios sa ila. Bisan madamo ang ila na agihan nga mga pagtilaw, malipayon gihapon sila. Amo ina nga maalwan sila sa paghatag, bisan tama gid sila kaimol. Makapamatuod ako sa inyo nga ang ila paghatag, hindi lang suno sa ila masarangan, kundi sobra pa kay ginhimo nila ini nga buluntad. Pangamuyuan ta ang aton nga inughatag sa Ginoo. Ginoo, nagapasalamat gid kami tungod sang imo nga kaluoy, tungod sang imo nga gugma, tungod sang imo nga kaayo, Lord God, makahatag lang gid kami, Ginoo. Salamat sang imo nga kaayo kag katutom sa amon mga kabuhi. Initanan, Lord, ang ginhatag mo sa amon, halin gid ni tanan sa imo. Gani gina-acknowledge gid namon kag ginabalik ginitanan namon, Ginoo. Kag ginadayaw ang imo nga ngalan sa imo nga katutom kag sa imo nga kaayo sa amon kabuhi. Nagapasalamat kami, Lord, sang imo nga pagpakamaayo sa amon sa matagal adlaw. Wala gid kami na ano tungod ikaw ang Ginoo nga nagatatap kag nagasapupo sa amon. Salamat gid, Lord, gamiton mo gid ini tanan para madayaw kag mahimaya ang imo nga ngalan. In Jesus name, amen and amen. So maghahatag kita nga may kalipay kag pagpasalamat sa aton mga tagipusoon. Diyos kinahalad ko, kapugusan ko, sa imo lang ako, tagsa kaginhawa, kabuhi may dion pa. Sundon ko luyag mo. Sige. So, bago kita depart sa siningang lugar, gina-encourage with ka mo sa mga gusto magpa-pray. Isulat lang ang mga prayer request ninyo. Ihatag lang sa aton nga dito sa mga kauturan naton sa likod for the prayer request. Kay pangamuyuan ta na siya. Amen? So may mga needs ka mo, may ginabatsyag ka mo, may mga dapat ampuan sa Ginoo. Ihatag lang, isulat lang, kag ihatag dito. Maski hindi na pag-iipirmahan kay balo man ang Ginoo kung sinon na siya. Amen? Amo gani may prayer request diri subong. Pwede lang kita kaduko pag mag-agree lang ka mo upod sa akon. Ang prayer niya amo ini, Jesus, please bless me with a kinder heart. Please use me for your mission. Keep everyone safe and lead us to the path to follow you. I pray for the diverse of our hearts to be filled. So, Ginoo, nag-agree kami sini nga prayer. Lord, i-extend ang imong mercy, Ginoo. Sa amon tanan, hindi lang sini nga utod namon, but sa amon tanan, Ginoo. Kag pun ang amon nga tagipusoon, amon kasing-kasing sang imo balaan nga spirito. Lord, labi na gid ang ari diri subong. Ginoo, kay balo ka sang ila sitwasyon. Kay balo ka sang ila kahimtangan, Ginoo. Kung nagakinahanglan sila sang kusog, tagay sila kusog. Kung nagakinahanglan sila sang dako pagid nga pagtuo, Lord, i-feel sila sa imo pagtuo. And Lord God, kung kinahanglan nila healing,
Kinahanglan nila nga mag-ayo ang ilalawas. Lord, ikaw ang the God of healing, you're the Jehovah Rapha, the God who heals. Jehovah Jireh, the God who provides. Kagapasalamat gid kami subong sa imo, Lord. Salamat gid. Pwede lang kita katindog. Hagbatuno naton ang bugay sa Ginoo nga wala sa katapusan, wala sa katubtuban. Ang iyang mercies, tandain nyo gid mga utod, are new every morning. Bag-o gid. So kung ang feeling mo, pagtulog mo, daw bugat, pagbugtaw mo, dapat bag-o na. Baguha, pamag-ana. Amen? Sige, duko lang ta. Bayong kamot, ang magpiyong. Amay sa langit, salamat gid. Your mercies are new every morning. Bag-o, Lord, ang imo kaluoy kada matag adlaw. Amo ining amon ginauyatan. Kag nagahugpong kami sa sina, Lord God. Lord, ang ari diri subong, pakamayuha kami tanan, nga paghalin namon sa sining nga lugar, ang imo presensya magaupod sa amon. Magahatag sa amon sang nagakaigo nga kusog, nagakaigo nga paghambal indi sa temptasyon, kag Lord God sa paghimo sang maayo. Gamita nga amon una nga hindi makondinar sa iban nga tawo, ang amon nga mga tinaga, Lord. Tuguti nga hindi gid kami makahambal sa makasakit sa iban. Ilabi na gid ang amon ka tagipusoon kasing-kasing. Tudloi nga mangin soft, nga mangin heart of flesh instead nga mangin heart of stone. Kaya amoy ng imo nga kabubuton ang imo will nga magsunod sa imo. Salamat gid. The Lord bless you, the Lord keep you, the Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance towards you and give you peace. In the name of Jesus we pray. Amen, amen, amen. Sige, lakata, kag magigugmanay. Kapusan ko sa imo lang ako, tagsa kaginhawa, kabuhi may tion pa. Sundon ko luyag mo, Diyos kinahalat ko, kabugusan ko. Sa imo lang ako, tagsa kaginhawa, kabuhi may tion pa. Sundon ko luyag mo, tagsa kaginhawa, kabuhi may tion pa. Sundon ko luyag mo. Thank you, Lord. Have a blessed week ahead. Salamat. Hallelujah. Praise God. Thank you.